Ari balantayan mga puso, posible sa gihapon ang pag-ulan sa pinakabahin sa pungsod bangod sa nagapadayon nga pagluntad sa tatlo ka weather systems. Lakip diri ang northeast monsoon o kunamihan nga nagapekto sa northern kag central Luzon pati sa Metro Manila. Easterly sa nagapekto sa Visayas kag Mindanao kag shear line ukon ang pagbungguanay sa mainit kag mabugnaw nga hangin sa bahin naman sang nabagatnan sang Luzon. Bangod sa amihan, naka-record sang 14.4 degrees Celsius sa temperatura sa Baguio City sa bungadlaw. Mabugnaw man sa La Trinidad Benguet nga gara sa 15.6 degrees Celsius. Itbayat Batanes, Halayan, Cagayan, kag Kasiguran, Aurora nga yara sa 18 tubtob 19 degrees Celsius. Base sa datos sa Metro Weather, ginalauman ang mahinay tubtob gasarangan nga pag-ulan sa probinsya sa Aklan. Hindi naman mag-ulan sa ibang pangabahin sa Western Visayas kag Negros Island Region. Apang manghihanda sa gihapon sa posibilidad sa thunderstorms. Posible man ang ulan sa ibang pangabahin sa Pilipinas.